Sa number 2, ginapanindugan sa syudad nga ang pagpasira sa mga business establishment sa Bacolod ang naglabay sa due process. Ginsilin ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga antes si pasirang isa ka baligyaan, nagahatag sila anay sang notisya. Ini matapos nga madamo sa mga alegasyon ang nagalapta online batok sa syudad tuoy sa mga pagpasira sa mga establishmento. Sa first notice, ginahatagan sang syudad sang 3 ka adlaw ang isa ka establishmento agud makaproseso sa ilang mga kulang nga dokumento. Kung mapaslawan ini, ginaserbihan pagid sang ikaduha nga notice agud makakomply sa sulod sang 15 ka adlaw. Matapos ang duha ka notices kag wala pa makatapos proseso ang mga natungdan nga establishmento, papanaugan na ini sang syudad sang closure order. Pagklaro naman ni Gasataya, bisan napasirad-an ng ilang mga businesses, sarang paliwat nga mangin operational kung makumpleto na nila ang requirements para sa pag-renew sa ilang permits. May multa sila nga bayaran sandig sa ordinansa sang syudad. Sa tinalikdan nga semana, may 19 ka mga baligyaan sa Lopez East nga ginpasirad-an na sang syudad. May isa naman ka-bar sa barangay Villamonte ang ginpapanaugan sang closure order sang Biyernes bangod wala pa ini maka-renew sang business permit. Kabuligid kami, kapabalo kami nga ari, kung anong pwede pa nga ma-assist sang city, kinahimugid namon. Tagdamo kami sang na-resolve man, kahit yung iba, nanad sila lang nga may subuon na mag-process, may iban man yung process, di ba si kulang sang tiyempo. So ginasisteran gid namon for the past couple of months. Kasi hindi man pwede nga since may ara sang wala nag-comply, hindi namon pag-issuean sang notice of violation. So as long as they can comply, wala man problem. Immediately maka-operate na sa liwat sa ilang negosyo. As long as they will comply with the requirements. No, kaya nga to, we just want to be fair, regardless if you're a big company or a small business establishment rin sa Bacolod, it is mandated na magkuha sila sa ilang mga business permits. May mga